Sa number 3, Alangilan National High School ang handa na para sa limited face-to-face classes sa Lunes nga adlaw. Sa Bacolod City, inilang ang eskwelahan nga nalakip sa pilot testing. Yaring report. Pagsampot mo pa lang sa eskwelahan, ginakuhaan na sa body temperature kag ginapahugas ang kamot. Ini naman ang classroom kung saan pati gayunon ang limited face-to-face classes sa Lunes para sa grade 12. 20 lang anay ka mga estudyante ang iakomodar. Mga senior high school students ay idalom sang landscape installation and maintenance sang technical, vocational and livelihood nga strand. Isa sa mga estudyante nga naupod sa limited face-to-face classes si John Divlara. Madamo siya kuno sa natunan, ilabi na sa time management sang nag-module siya. Pero nainggit siya kung ang pag-eskwela face-to-face na. Yes sir, laing gikwara sa classroom kay kung sa classroom may engagement sa amon ko students, sa amon teachers, amon na sir nga do may interaction gid. Kay kung modular lang kami lang isa ang nag-answer. Sa sulod sa classroom, may 2 meters nga distansya sa isa kag isa ang mga pulungkuan. May kaugalingon nga banyo kag may area para sa ginikanan nga mayara sang concern. Sunod sa officer in charge, Principal 2 sang Alangilan National High School nga si Veneranda Ortonio, fully vaccinated na ang tanan ng mga faculty kag staff sang eskwelahan. Ang mga estudyante nga napilian para sa pilot testing, ang mga nabakunahan naman, mga residente lang anis ang Barangay Alangilan. Duha lang ka beses sa kada semana magasulod sa klase ang mga estudyante sa sininga course, kag tubtub lang sa udto ang klase. Monday, Tuesday, ang ilang nga TVL, Landscape Installation and Maintenance. Ang nagakuha sang TVL nga Landscape Installation Maintenance, amo na silang Monday to Tuesday, ang ilang subject nga TVL, 2 hours, tapos ang ilang research nga subject, kag ang per dev nila. So, ang subjects na take nila sa classroom, ma'am, ang mga specific subjects lang kailangan sang on-site? Oo, ang kinanglanon, gin-request sa mga estudyante nga mas nabudlayan sila kung naga-modular. May portahan para sa entrance kag may laiman nga portahan para sa exit ang kada classroom para hindi magdinaguso ang mga estudyante. So, ang matabo, bali starting Monday, may duha ka mga sets of 20 ka mga estudyante. May isa ka batch, Monday and Tuesday, masulod din sa eskwelahan, pag-aga lang ang klase. Ang second batch is Thursday and Friday. Isa sa mga changes sa patuman din nila sa Alangilan High School, nga dapat kada hapon, gina-disinfect ang mga classrooms. Contact center services naman ang kurso sa second batch, nga 20 man sa gihapon ka mga estudyante kada Huwebes kag Biyernes naman magasulod sa eskwelahan. Dugang pa sa school principal, malawig na ang ginahimo nila nga preparasyon para sa limited face-to-face classes. Sila mismo ginabudlayan sa modular nga klase, ilabi na nga malagyo pa ang ginapulian sa mga estudyante. May mga estudyante sila nga taga Murcia kag taga Talisay City. Wala man sa internet connection sa eskwelahan, gani mismo ang mga teachers ang nagapangita pa maagi nga mapahapos sa mga ginikanan ang pagkuha sa mga module. Actually, ang amon niya sa buong distribution of modules siya, hindi niya sa eskwelahan lang di. Kay tungod sa kalayuon sa amon eskwelahan, ang amon ginikanan nagaumpok man sa balayran sang ilang nga salakyan pakadto di. Pleti, di ba? So, ang amon niya para mahatagid namon ang 100% nga module sa mga kabataan, may 6 zonal area. Ang mga maestra ang nagakadto sa malapit nga lugar sa mga estudyante na. Hindi man kuno pwede nga mentras tanto, masalig na sa module ang pagtuon sa mga estudyante kag hindi man sa tanan nga tion, mga estudyante ay naga-answer sa module. Gani, lainggid ko sa classroom ang pagtuon. Ginahulatan na sa karon ang approval ni Mayor Evelio Lunardia kag sa Bacolod Emergency Operations Center para madayon ang face-to-face classes sa Lunes. Ang ANHS lang sa Bacolod ang nadala sa mga eskwelahan nga makapatigayon sa limited face-to-face classes na pulo naman ka eskwelahan sa Negros Occidental. Ang Barangay Alangilan ang duha na kabulan nga wala sang COVID-19 cases.